Nadalahig ang isa ka salakyan kag motorsiklo sa sunog nga nagluntad sa barangay Gustilo, distrito sang La Paz. Nagsugod ang sunog alas 5 sa hapon kag natigayon nga napalong 43 minutos makaligad sa alas 5 nga kasunod sang pagresponde sa Bureau of Fire Protection o BFP. Sa interview sa Bomba Radio kay Yvette Gonzalez, isa ka caretaker sa balay nga ginapanagiyahan naman ni Ray Anthony Garbino, iagin pahayag agin sigurado man niya agin kakas niya ang tanan nga saksak nga appliances antes ini nga magkadto sa namatsan. Sa inisang nga impormasyon, posible nga short circuit ang ginhalinan sang sunog. Sa subong padayon pa ang investigasyon sang fire station. Yun mo, ginaupo ko na tanan. Kasi po kung galing nga paano nagsunog. Eh, amo to nagambal sila sa amo niya. Pwede ka mo tanay kay inugit sa inugit. Tugurong na sunog. Bali pila na diri ka balay, ma'am? Gani, duwa na da ako ito sa sulod, ma'am. Kaya isa ka CR mo man lang. Pero sino giring tag-iya? Bali ang tagiya, ang boss namon. Si Ray Anthony Garbino. Wala man kami nagaluto. Wala naman kami nagiluto. Kaya dito kami sa namatay na gadigamo. Bisan saksak waay. Uay. Anong panagupnok mo, ma'am, ginalinan? Ang bot lang, wala ko gani. Kaya iya, ma'am, kung anong ginalinan. Si Yvette Gonzalez, caretaker sang balay nga nasunog.